Sa number 10, vaccination program para sa 5 to 11-year-old sa Bacolod ang natalana sa Pebrero 14. May masobra sa 5,000 ka mga 5 to 11-year-old ang ginparehistro sa ilang mga ginikanan para sa natalana nga vaccination program para sa 5 to 11-year-old sa Pebrero 14. Manubo ini sa masobra 90,000 nga target nga mabakunahan sa Emergency Operations Center. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis sang Bacolod EOC, ang vaccination program sa mga maggagmay nga kabataan ang isa sa mga pamaagi para sa ginapaabot nga pagbalik sang face-to-face classes. Ginalauman ni Sorongon ang pagnubo man sang alert level status sang syudad kadungan sa natalana nga pagsugod sang vaccination program para sa 5 to 11-year-old. Initanan mga helikopter natin ini para makabalik na kita sa the new normal. Agud to ang ato mga kabataan makabalik na sa eskwelahan kag maka face-to-face classes na. So, kinahanglan tagid mong pabakuna, no? Nakita ta naman sa datos ta nga ang bakuna safe, bakuna works, at epektibo para maproteksyonan kita kontra COVID-19.